Probensya sang Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo news team. Sa mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, 5 katuig nga bata patay matapos malumos. Nokpo, wala sang may na-monitor nga baligyanay sa armas apisar sa nagilapit nga eleksyon. Sa balita nasyonal, lapsag sa Pasig, ginbaligya sa Iloy para ibayad sa isabong. FDA ginaprubahan ng Sinovac vaccine para sa may edad 6 katuig pataas. Mayong aga Bacolod, mayong aga Bilugamahin sa Western Visayas. Karong adlaw, Martes, Marso 15, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran, ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa Happy Tuesday! Mother's Day. Ano? Mother's Day. Ay, Mother's Day, sorry. Kagapon, ako niya nga celebration sa Mother's Day. So, amo to nga, daw na ako, daw na, ano ko. Limudo tapos na. Tapos na. Dason ka naman, adum-dum mo dason naman. Wala pa rin tapos ang laban na. Sige. Sige. Good morning, dira mga ka-action, and good morning, Action Doors. Yes, good morning, Action Boy. Kag sa mga ka-action ta, nag-monitor via Facebook and YouTube. Maayong aga. Ay, mga outfit with the day na mo nang from Minnesota. Yes, from Minnesota. I can still remember. Yes, gift ni Ma'am Van. Ginsok-sok ko ni subong kay birthday ato subong sa Yes, US. happy birthday sa kay Miss Vanessa Mayo karon nga adlaw dito sa US. Yes, so party to siya subong Action Boy. Yes, kag ano ay ang gifts ni Dr. Matt Mayo man. Makichismis. Makichismis. Chikahon mo siya karon ko anong gift sa iya. Anong gin-gift do sa imo? Oo. Sige, sa kay Connie Laparan, good morning. Kay sa Pandanon DSB, kay Athea Kim Iriman, Dennis Richard Tibor Roma, Melvin Piñafiel. Kay Gary Orokay. Sa Napaturan, hindi na Napaturan man. Tamyaw niya lang sa Mambanao. Mambanao. Tamyaw ha. Kung gali daw basi YP hulim lang mga ginapang text niya. Anyway, sige lang ano. Sa aton dira ka mga ka-aksyon, good morning sa mga isilay, talisay dira mga aga sa inyo. Sa aton mga vendors sa Libertad Public Market, dira sa may Burgos Public Market, maayong aga. Yes, Sa mga kapihan dira, sa nagapangapi sa mga kapihan, good morning sa inyo, no? Kag sa DK kapihan dira blas sa may La Carlota, good morning. Kay Lani kapihan dira sa Kalubay, maayong aga. Yes. And hello sa bago nga presyo sang gatong, siling ni Dennis. Aray, nako ba? Kay Yes, sakit Balaction naman ng Boy. ginawa nyo. Oo, ginasugata kita sang sang Sugata kita karon adlaw sang puwerte nga saka. dapat gapon mapagas ko sa Te. tulugan gid ko yan. Nakabugto ako mga 9 PM na. Manog 9 na, mga 8:56.
Kay 4 pa ako natulog mo sa hapon, natulugan ko. Pag bugto ko, yung bako karon ako mapagas ko mga 5 p.m. or 6 okay. na. Asus pag bugto ko alas 9 nagalito kay dugay pila na ka minuto. So wala Pila na ka hingag. damo gapon mga gasolinahan nagsira sa temprano, pala stress mo Gani sira. man, ano sila Out man. of stock sila kuno. Gali kay guro ginatago Gina-reserve nila na-reserve for sa mahal. subong nga oil price high. Perte no. Perte nga abilidad, Ayaw, no? sinyo da. May ara man yang kahapon kita ko may pila ka mga gasolinahan. Kahapon pa lang yung nagpasaka na. Ay, Oo, excited. excited sila Pwede yan. lang nagali ya. Gapon pala nagpasaka na niya para hindi sila mag... Sa ang linyahan ay kapon perte. Gani Perting mo. linya sa gasolinahan. Ang ibang ti wala lang to kalinya sa una na papresyo niya kaya mapasaka ta daan presyo para nga hindi sila maglinya. Grabe Basta. no. Ay, Perting abilidad. kalay. Perte. Ay. Kay Ma'am Yvonne Bishar, Action Boy, thank you so much. Gid ginsend yung nga 200 stars. Yes, salamat din, Ma'am Yvonne. Salamat, Ma'am Yvonne. And good morning dra sa imo sa Germany. Yes, oo. Kay Ma'am Luisa Luing Melos, good morning man. Kay Rochelle Fulgencio Susana, good morning. Kay Consuling Valientes, anong sugpuntak sundor? Consoling Valientes Hernandez. Hernandez, good Good morning. morning, man. Ana Sinoro, Jezebel Orocay. Ano ni Gary niya? Hil Javier, monitor lang sa Makati. Samtang gina-quarantine. Okay lang na. Send man Gamay sa na lang. 50 stars. Thank you, good amigo Hill. Salamat. Jonalyn Lineal de Curvito, good morning. Standby na sa aton nga mga balita lokal. Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, 8 minutos na nagaligad sa tak na ang alas 6. Detalye na sa mga balita lokal. Patay ang 5 katuig ng bata nga lalaki matapos na lumos dira sa mahulog sa isa ka kanal sa Hillside Subdivision, Barangay Mansilingan, siyudad sang Bacolod. Ginkumpirmar ni Barangay Mansilingan Kapitan Boy Pico nga nakita ng bangkay ni Elmer Arellano sa manhole sa din may 200 metros ang kalayuan halin sa lugar nga nahulog ini. Suno kay Pico, una nakita ng shorts ang biktima sa pagpati nga plastic lamang apang sa ginusisa nakitaan ang bangkay sang bata. Una diri sa panuaron sang utod ginaligar nga nag-agi sa kilid sang kanal ang biktima apang tungod na lapawan sang tubig baha hindi makita ang ginausoy nga dalan rason nga nakadali na sini kag nahulog sa kanal. Wala sang may na-monitor ang Negros Occidental Police Provincial Office sa Kunokpos ang baligyanay sa illegal nga armas lutang sa probinsya sa nagahilapit nga eleksyon. Suno kay Nokpos spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco, isa nila ini sa prioridad nga dapat hindi matigayon sa probinsya. Dugang pa rin Donasco, posible man nga may katahap ang mga illegalista bangod nga nakabantay sang strikto ang kapulisan sa among nga aktibidad. Bisan pa sa mga politiko, wala sa may na-monitor Nokpo nga may nagagamit sang private armed group sa ila kaugalingon nga armas lutang nga wala sang mga lisensya. Patay man ang driver kag ang angkas ni sa motorsiklo matapos nabunguan sang fuso truck sang Domingo, Marso 13 sa National Highway sang Rizal Street, Barangay Gargato, Banwa sang Hinigaran. Ang nagkalamatay ginkilalang Sanday RG Capero, 33 anyos, soltero, pumuloy sa Barangay Bagaas kag Carla Magbanwa, 43 anyos, dalaga, nagapuyo naman sa Barangay 2, tanan sa mga Banwa. Ang nagamaneho naman sa truck ginkilala kay Santino Huno Jr., 39 anyos, pumuloy sa Barangay Mambulak, siyudad sa Silay. Suno kay Police Captain Ryan Villasario, ang hepe sa Hinigaran PNP, unang nabungguan sa truck ang L300 van
kag ining nagbunggo man sa nagaparking nga pick-up apang wala sa minapilasan nga mga persona. Magluwas sa duha ka salakyan nga una na involbar sa magbunggo sa truck, nalambot man ang motorsiklo nga nasakyan sa mga biktima sa dinakaangko na may inisang malubha kapilasan rason sa ilas ni kamatayon. Palayag pa ni Juno sa otoridad na dulaan sa preno ang ginamaneho nga truck nga puno sa construction materials. Masobra 300 ka mga miyembro sang rescue groups ang nagpasakop sa rescue conference sa pagpanguna ni Dr. Jose Havillana sang trauma team sa siyudad sang Bacolod sang Domingo nga adlaw Marso 13. Sunod kay Dr. Ana Maria Laardi Pornan, pamuno sang Bacolod CDRMO, ining aktibidad ang ginpasakupan sa mga rescue groups sa siyudad kaangay sang Amity, Chamber kag rescue group sa Negros Occidental kag probinsya sang Aklan. Tinutuyo sa aktibidad nga mapakita ang kapasidad kag kahandaan sa mga rescue group sa tion sang kalamidad kag camaraderie sa ilang hanay. Ginpahayag ni Pornan nga ginpakita man sa mga rescuers sa may equipment kag salakyan nga ginausar sa tion sang pag-rescue. Nagalaog naman si Bacolod EOC Executive Director M. Ang magpabilin sa Alert Level 1 status sa siyudad sang Bacolod tubtob katapusan sang Marso. Sa interview sa Action Hotline, ginpahayag ni Ang na maintenar sa siyudad ang manubuang kaso halin sang Marso 1, bagay nga nagapati siya nga mangin rason sa pagpabilin sa siyudad sa Alert Level 1. Suno kay Ang, base sa real-time data sang EOC, naka-record sang 6 kakaso sang COVID-19 ang siyudad sang Domingo, Marso 13. Naibaluan, nalakip ang siyudad sa Bacolod sa 39 ka mga lugar sa pungsod, ngagin paidalon sa Alert Level 1. Sa karon, Alert Level 1 ang pinakamanubo nga level kung COVID-19 ang pag-ahambalan. Naglabot na sa 182,566 ang kaso ng COVID-19 sa Western Visayas matapos naka-record sa 51 ka bag-o nga kaso. Sa bago nga kaso, ang probinsya sa Iloilo ang may 33, Bacolod City, 6, Negros Occidental, Iloilo City kag Capiz ang may tag-3, Aklan, 2 kag Antique, 1. Naglabot naman sa 174,200 ang recoveries matapos nadugangan sa 55 kag 19 ang bago nga nagkalamatay nga nagdala sa kabilugan nga 5,344. Ang Western Visayas ang may 2,939 ka aktibo nga kaso sa COVID-19. Lapsag sa Pasig, ginbaligya sa Iloy para ibayad sa isabong. Samtang FDA, ginaprubahan ang Sinovac vaccine para sa may edad 6 katuig pataas. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay
ang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, corruption, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang pollution. Ana Sinoro Liwat, good morning. Si Dennis Richard, Tibor Roma, sa kay RR kag Joy Joy, Karen Guzman, ginatamyaw ni Jonelyn. Feliciano Octavio Jr., monitor lang sa Barangay San Miguel, La Carlota City. Miss Jinky de Lagdon, maayong agaman kag happy birthday kuno kay Ma'am Vanessa Mayo. Yes, birthday karon adlaw ni Ma'am Vanessa Mayo dito iya sa Minnesota. Kay 14 March 14 pa lang to sila Action Dorel. Yes. Happy birthday, Liwat Ma'am Van. US birthday. US birthday. Enjoy your birthday. Yes. Ray Flores Baryoga, good morning kuno sa iya manghod nga si Kim May Flores Baryoga kag happy birthday. Birthday sang iya manghod. Happy birthday Kim May Flores Baryoga. May kagaman kay Beboy Villasor dira sa kay Lily King, Miss Lily King, Alma Oligon Sirala, Samar Agalion, Emma Ababaw Abaluna, Melili Oligo, Michael John Season. Mangkot na kuno si Hill kung magpuli ko sa Bacolod, pwede na ko sugat pamilya sa sila. O pwede, Ged. Pwede na. Pwede ka na, wala na. Oo, puli ka di. Mapakanisa mo, mapaswab test mo. Kuha ka lang sang, kung sa Bacolod ka puli, kuha ka lang sang espas. Apply ka lang sang espas, no? Pwede kayo masugat sa sila yan. Kag antigen. Oo, kayo maswab man siya. Maswab sila kaya mo na nga, naging quarantine sila, kayo swab test sila. Okay. Kaya Tapos, hindi sila fully vaccinated mo. pero na-quarantine siya, di ba? So, after yung quarantine, mapaswab siya, Liwat? Or hindi na? I-swab gani sila. Sa quarantine. Sa quarantine. Kung mag-swab test ka na, ang inang swab test result, amo nang imo nga i-attach sa imo nga espas. Okay. Sige. Pwede kaya masugat sa pamilya sa sila airport, ha? No, basta sigurado mo lang ka pamilya, hindi mo ang masugat, ha? Ay, kalas. Kadamo na gani sa nasugat ko sa airport, hindi ko pamilya. Ang gani man, correct. Sige, Miss kaya... Jinky, thank you sa 100 stars. Yes, Miss Jinky, salamat, ha? Good morning kay Joe, kag Lulet Dialagdon, kag sa mga pamilya dira Refuela, pamilya Dialagdon, no? Sa may Don Salvador Benedicto. Michael Cordero, kag Joy Kenneth Onso. Okay. Good morning sa imo day. May aga dira sa Bago City. Jane Absam from Kabugwason, Mansilingan. Sige, Action Doors. Good morning man kay Juvie Monares, Edward Alejano, happy birthday ko no kay Bernard in Heaven. Okay, sige.
Thank you kuno sa info. You're welcome, Sir Gil Javier. Kay Philip Isulat, good morning man. Dra sa may Buen Retiro, Talisay. Stay safe and God bless. Kay ang watching bala sa aton Action Boy. Tamyawon Yes. ta lang si Ma'am Romela Ilostre Arevalo. Ara Good morning, siya. Ma'am Good Romela. morning. Oh. How was your day? How was your day? How's Cielo? Kasaban. Adlemi Pens, good morning, man. GM Mo, good morning. Nicolas Cartaje, kay Maylin Asis. Kay Christina Barros, Roland Trembivilla, good morning. Timbrevilla. Aha. Kay Rilche Bakong, good morning, man. Greg Orbegoso, good morning. Janet Sempron Ebe, good morning, man. Kadamo, Action Boy, actually isang watching, pero wala lang sa blaga comment below. No comment. Karen Fernandez, Deo Montiveros, Dean Nieles, good morning, man. Kay Onzo Joy Kenneth, good morning. Kay Evelyn Pomoceno, good morning. Si Jonaline Decrepito, Niniel Decrepito, good morning, man. Kay Roger Niniel Konosamay, Hinigaran, good Sabi ko sa morning. hunigaran na yan. Hinigaran na siya. Kalain. Adlemi Pens, dra naman sa Imelda? may Gardenville. Si Imelda, gro na? Ha? Imelda. Base, Imelda ni Goro. Si Oh, mga Imelda Pens. Pendon. Pindon. Kay Evelyn Pomoceno, watching from Makati siya. And si Ma'am Romela, K lang. Present. Sure ka, ma'am? Okay ka lang, ma'am. Okay lang anya, present sa Present subong sa balay. subong sa Ara ko si balay. Cielo sila balay. Bongga, bless si Ma'am Romela. Kay K lang, Sure ka, ma'am? Okay ka lang. Kasi hindi ka okay, mama. Okay sa kuno, K lang, Di magtulotaway ka, makuha naman tada. malagaw naman Lagaw naman tada. tada. Magtulotaway si Ma'am Romela. Ma'am Romela. Okay. Dalang ko siya sang durian. Yeah. Uway na. Dalang ko kasi gin frozen ko kay dalaan ko kasi. Hindi kayo pwede siya kakaon durian mo. Kay Meli Magallanes, good morning, man. Aljan Rosanegro, good morning. Si John Aline Ninyal de Cripito, tamyaw niya lang si Jeremy Kawayan, kag Michael Ninyal. Ninyal, good morning. Si Lito Bating, good morning, man. Gino Gian Lorden, good morning. Kay Miss Ana Sinoro, watching, no comments. Kaya Karen Nerak, ay ginsuli ilang Karen. Karen Nerak, Karen mangyapon eh. Ang okay. Nerak sang, di ba? Ang suli isang Nerak Karen. Si Jonaline Di Cripito, nga pita ari ko subong sa barangay Ayungon, Valladolid. Live watching subong. Alam na, sa tanan niya, ano ganun? Sanahan ka pa nga Pedra. At ambala si Junalyn nga siyang bayad. Ikadamo-damo sa ginag-greet siya diyo. Junalyn, ambal ni Action Boy, kuno to mo ba? Ikabayad doon sa kapide. So, pangitaan nyo kung di ini siya nagapangapi. Ayungon. Valladolid. Sa Ayungon sa Valladolid. Di ba may ayungon? May ayungon sa oriental? Carlota mo. May ayungon sa Oriental. Oriental. Kada mo gali ayungon din, no? Damo Anong ayungon, no? Buta, kasi kung analisahon ta. Analisar mayo da. Sige, samtang ginalisar mo da. Samtang hindi ta kanalisar na kayong balik na tao. Standby na sa mga balita national.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:27, detalye na sa mga balita nasyonal. Viral karon sa social media sang weekend ang video sa isa ka Iloy nga nagapangayo sang bulig nga mabawi nga bata nga iya malanggin baligya para may pambayad sa utang bangod sa iya pagkalulong sa isabong. Ginpahayag sa Iloy nga naglambot sa 50,000 pesos ang una niya ginapangayo para sa iya nga bata. Apang ginkasugtan nila sa iya katransaksyon sa Facebook sa balor nga 45,000. Nagkita ang duwa sa Quezon City sa din nagtabo ang pagbaligyanay sadtong Marso 3. Apang sa nagpauli na ini sila balay, nagbago niya paminsaron. Rason nga gintawgan ang iyang ginbaligyan sa iya bata pero hindi na ini makontak. Sunod kay Philippine National Police Women and Children's Protection Center spokesperson Police Colonel Joy Tombok, pareho nga mahimo manabat sa lahi ang iloy sang bata kag ginbaligyan sini. Sunod pa kay Tombok, mahimo may paglapas man ang duwa sa lahi kontra child trafficking sa diin may imbolbado nga kwarta sa transaksyon. Ginatagan na sa go signals ang Department of Health kag Food and Drug Administration ng FDA ang paggamit sa Sinovac COVID-19 vaccine para sa bakunahan sa mga bata matapos sa tagan ni sa Emergency Use Authorization o EUA. Ginpayag ni Acting FDA Director General Oscar Gutierrez Jr. nga ini matapos The Candidates Forum. sa mga lokal nga eksperto. Nakasabat man ang Sinovac sa mga kondisyon para matagan ni sang EUA. Naging basihan man diri ang pagpagwa sang EUA para sa Sinovac sa mga pungsod China, Brazil kag Indonesia. Nagpatuman sang big time oil price hike sa ika-11 na kasimana ang mga kompanya sang langis sa Pilipinas. Sa advisory ginpahayag sang Chevron Philippines Incorporated nga magapasaka inis sang 7 pesos kag 10 sentimo sa kada litro sang gasolina, 13 pesos kag 15 sentimo sa kada litro sang diesel, kag 10 pesos kag 50 sentimo sa kerosene. Ang clean fuel magapasatuman man sang pareho nga presyo. Ang pagpasaka sa presyo sang gatong nag-epekto las 12:01 sang kaagahon Martes para sa Caltex kag clean fuel. Natalana naman nga mag-anunsyo pang iban nga kompanya sang langis angot sa panibago nga price adjustment. Makigsapol ang mga opisyal sa Department of Energy kag Department of Finance sa kay Presidente Rodrigo Duterte agud talakayon ang suspension sa fuel excise tax tungod sa padayon pagtaas sa presyo sang gatong. Sunod kay Energy Secretary Alfonso Cuse, adlaw sang Martes, Marso 15 akong subong nga adlaw, patigayonon ang pagsinapol. Sa madumduman wala nagapabor ang Finance Department nga suspendihon ang excise tax. Samtang ginhingyo naman sang Energy Department ang bulig sang Kongreso agud datagan sa otoridad ang ahensya nga suspendihon ang excise tax sa tunga sang padayon nga mahal sa presyo sang gatong. Nagpaandam ang Department of Energy nga mahimo maglambot sa 86 pesos kag 72 sentimos ang kada litro sang gasolina, kag 81 pesos kag 10 sentimos ang kada litro sang diesel kung padayon nga magsaka ang presyo sa pangkalibutanon nga merkado.
Sunod kay Energy Undersecretary Gerardo Irgisa Jr., hindi lamang problema sa Executive Department ang mahal nga presyo sang katong, kundi sang tanan nga sektor sang gobyerno. Duha pa ni Irgisa ang problema pagid sa karon amo nga wala sang framework nga tuyo ang mga mapabilin ang patas nga presyo anay sang katong. Ang lokal nga presyo sang gatong padayon nga gataas sa sulod na sang 10 ka semana kag natalan naman nga mag-implementar sang big time price hike karon nga adlaw tungod sa kinagamo sa tunga sang Russia kag Ukraine. Napabili naman ni presidential candidate Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang dakong abanse batok sa iban nga kandidato sa pagka-presidente matapos nakakuha sang 60% sa pinakaulihi nga Pulse Asia survey nga ginpagwa kahapon adlaw Lunes. Ang survey ang ginpatigayon sa Pebrero 18 tubtob 23. Si Vice President Lenny Robredo ang may 15% naman kag sunod si Manila Mayor Isko Moreno nga may 10%. Si Senator Manny Pacquiao ang may 8% kag Senator Panfilo Lacson nga may 2%. Iban nga presidential candidates ang nakakuha sang 0.4% o kung mas manubo. May 4% nga respondents ang undecided, samtang sa pagka-vice-presidente nanguna naman si Davao City Mayor Sara Duterte nga may 53%. Si Senate President Vicente Soto III ang may 24%, Senator Francis Pangilinan 11%, Dr. Willie Ong 6% kag Deputy Speaker Joselito Atienza nga may 1%. Sa kinapusan nga bayan sa aton balita nasyonal, ang mga eksperyensya ni Manila Mayor Isko Moreno Domagoso upod sa 23 anyos niya sa serbisyo publiko ang naghanda na karon sa iya sini nga pagdalagan sa pagka-presidente sa piyaka kung ligwat ini sa mga pahayag sa iban nga mga grupo. Sa isa ka virtual meeting sa mga miyembro sa PhilAm community nga nabase sa Los Angeles, California, si Moreno nagpahayag nga ang mga temprano pa niya tinuig nagtudlo sa iya sang kaimportante sang pagtinguha kag paghangop sa masa. Ang standard bearer sang Aksyon Demokratiko nagpahayag nga ang koneksyon sa pumuluyo ang nagpabaskog sa iya bangod na intindihan niya kag nahangpan ang ilas ni nga sitwasyon kag ningin focus sa iyas ni nga panggobyerno sa inisa ang magsulod sa serbisyo publiko amo ang masa. Sa sulod lamang sa duha ka tuig halin sa inisa ang ngin Manila Mayor sang 2019 si Moreno ang nagtinlo sa palibot sang Divisoria kag Quiapo sa pila lamang kadlaw. Nagpatindog sa 344 ka bed nga Manila COVID-19 Field Hospital sa Quirino Grandstand sa wala pa 2 ka bulan. Nagpatindog sa 4 ka vertical housing projects para sa pigado nga pamilya kag informal settlers. Nagpatindog sa moderno nga public school buildings. Nagpanagtag sa mga tablets kag computer sa mga public school teachers kag mga estudyante. Kag nagpatigayon sang padayon nga pagpanagtag sa assistance sa pigado nga pamilya sa panahon sang pandemya. Si Moreno nagpahayag nga ang iya nahimo sa Manila, hindi ini makabig nga rocket science, kundi ang commitment lamang nga himuon ini kag himuon sang madasig. Ang 47 anyos nga presidential aspirant nagpahayag man nga sa piyak sang iyas ni nga lamharon nga itsura, ini siya ang nadedikar katunga sa iyas ni kabuhi o kung 23 anyos sa iyas ni kabuhi sa serbisyo publiko. Ako man ni Moreno nga inisya amo lamang ang high school graduate sa inisya una nga naging city councilor. Bangod sini inisya ang ginatabay. Samtang yara sa public office inisya nagpadayon sa iyas ni pagtuon kag nakakuha sang degree sa business administration sa International Academy of Management and Economics. 2 ka tuig nga law school sa Arellano University, master degree sa public administration sa pamantasan ng lungsod ng Maynila, kag local legislation and local finance sa University of the Philippines. Si Moreno may postgraduate studies man sa Harvard University sa idalom sa Executive Education Program, Strategic Leadership Program sa Oxford University. Inyong imamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report second portion upod kay Action Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition upod gyapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran, mga ka-aksyon din ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.